Mayong adlaw sa inyo mga utod ko kag mga abyan kay Ginoong Hesukristo. Sa subong nga adlaw among adlaw sang Domingo petsa 8 sa bulan sang Oktubre kasubong nga tuig 2023. Sa subong nga adlaw amo ang ika-27 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon sa aton kalendaryo liturhiko sa aton nga Iloy nga simbahan. Mayong adlaw gid sa inyo mga utod ko kag mga kabyanan kay Ginoong Hesukristo. Akon kamo nga abi-abi kag gina-welcome sa sining aton programa sa subong nga adlaw nga ini sang Domingo nga amo naman ang Katesismo sa Hiligaynon online. Ako ang inyo mangin alagad kag ang inyo nga tagsaysay kag manugtalakay sa subong nga adlaw nga ini. Ako si admin ninyo. Kag ginatamyaw taman ang aton mga utod kag mga kabyanan nga nagalantaw kag nagapamati sa aton nga video sa subong. Labi na gid diri sa bilog nga syudad kag probinsya sang Iloilo, amo man sa probinsya sang Guimaras sa nasakupan sang Archdiocese of Haro. Nga tamyaw man naton ang aton mga kauturan dira sa bilog nga syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz sa nasakupan man sang Archdiocese of Capiz. Kag sa aton man mga kauturan dira sa bilog nga banwa sang Kalibo kag probinsya sang Aklan sa nasakupan sang Diocese of Kalibo. Amo man sa aton mga kauturan dira sa probinsya sang Antique dira sa nasakupan sang Diocese of San Jose de Antique. Amo man nga tamyaw man nato ang aton mga kauturan dira sa bilog nga syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, no, dira sa tatlo ka mga nasakupan nga mga diocese nga among Diocese of Bacolod, Diocese of San Carlos kag Diocese of Kabangkalan. Kag aton mga ginatamyaw ang aton mga utod kag mga kauturan nga nagalantaw, no, sa diin man nga bahin sang kalibutan aton nga mga kauturan nga mga Ilonggo kag sa amuman diri sa diin man nga bahin sang pungsod Pilipinas. Kag bago naton gali malipatan nga tamyaw gid man naton ang aton nga mga kauturan dira, no, nga mga Ilonggo, no, dira sa parte sang Mindanao, no, sa bahin sang Mindanao, dira sa syudad sang Coronadal kag sa bilog nga probinsya sang South Cotabato, amo man dira sa Sultan Kudarat, labi na gid sa syudad sang Tacorong, kag amo man, no, dira sa may probinsya sang Sarangani sa mga nasakupan sang Diocese of Marbel. Gani, di natin padugayon pa atong sagutan ini mga kabayan ka mga utol kay Ginoong Kristo ang atong programa diri sa atong magamay nga ministeryo ang Katesismo sa Hiligaynon online subong adlaw. Mangamuyo kita, pangamuyo sa Espiritu Santo. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Harika o Espiritu Santo, kag pun-a ang mga tagipusoon sa mga nagatuo sa imo, kag padabdaba sa ila ang kalayo sang imo balaan nga paghigugma. Ipadala ang imo espiritu kag sa ila matuga kag mapanibag-o mo ang nawungsang kalibutan. Mga muyo kita. O Dios, sa kasanag sang Espiritu Santo, gintudloan nimo ang mga tagipusoon sa mga nagatuo. Itugot mo nga paagi man sa Espiritu Santo, akon man higugmaon ang maayo kag matarong. Magmalipay sa iya mga paghikot
nga nagahatag sang kalinong sa amon kaugalingon paagi sa kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. So to mga kaabiyanan ang aton nga malipot nga pagpangamuyo antes naton sugudan ang aton nga programa sa subong nga adlaw nga amo ang Katesismo sa Hiligaynon online. Mga kaabiyanan kag mga utod ko, yari na kita sa ikaduha nga bahin sang kapitulo 2 sang nagatuo ako kag sa ikatlo naman nga bahin sang nagatuo ako. Sang nagligad nga Domingo, sang nagligad man nga semana, aton man nga talakay ang nahanungod no sa part 1 sang aton ikatlo man nga bahin sang nagatuo ako. Pag dito aton na hisayran ang kung ano ang ikatlo nga bahin sang nagatuo ako kag amo man na talakay man naton kung sino ang foster father o kung butanon nga manog tatap o kung manog atipan sa aton Ginoong Hesukristo nga amo si Senyor San Jose nga amo ang bana sa aton mahal nga Iloy nga amo ang mahal nga Birhen Maria. Ngani sa subong hapon nga ini ato na nga talakayon ang part 2 sang ikatlo nga bahin sang nagatuo ako. Yari na kita mga kabayan ka mga utod ko kay Ginoong Hesukristo sa ika-50 nga pamangkot kag ang pamangkot nagasiling sa diin bala na tawo ang aton manluluwas. Ang sabat sini mga kabayan kag mga kauturan ko kay Ginoong Hesukristo na tawo ang aton manluluwas dito sa Belen sa sulod sang kwadra sang mga sapat ukon sa aton papulong nga tawag naton ina nga pasungan. No? Mga kabayan kag mga utod ko, ang aton Ginoong Hesukristo ukon ang aton manluluwas nagpakatawo didto sa Belen, no? Kag kung aton ina nga lantawon kun diin na ang Belen nga ina siya napahamtang sa Bethlehem, no? Didto sa pungsod Israel. Didto siya nagpakatawo. Kag nagpakatawo siya mga kabayan ka mga utod ko didto sa kwadra sa mga sapat kung sa nasiling ko na sa aton pulong nga tawag naton ini nga pasungan. Okay? Sunod kita mga kabayanan. Aton subong talakayon ang natawhan ni Ginoong Hesus suno sa ginatudlo sang simbahan Katolika. Okay? Suno sa Iglesia Katolika, si Hesukristo ang aton Ginoo ang natawo sa Bethlehem. No? Ang Bethlehem nga ini mga kabiyanan kag mga utod ko, ini siya sa unang nga tiyempo, ini siya napahamtang sa pungsod sang Huda. Kung sa English natawag naton the country of Judah. Ngaman kay sang unang nga tiyempo, no, ang banwang Israel natunga ini siya, no, sa tion sang paghari ni Haring Jeroboam
no, nga amo ang nagbulos sa kay Haring Salomon, no. Ining si Haring Jeroboam nga ini amo ini siya ang anak ni Haring Salomon nga nagbulos sa iya sa pagkahari sa Israel. Ang rason kung nga ang natunga ining banwang Israel, no, sa duha ka bahin kung duha ka parte, bangod nga ini ang gintagna na daan sang Ginoo, bangod sang buhi pa si Haring Salomon antes siya napatay o kung nataliwan, mga kabayan ka mga utod ko, ang gintagna na ininadaan sa aton Ginoong Hesukristo. Sa ano nga rason? Bangod kay si Haring Salomon sang atuman nga tiyempo, nagpakasala siya ka nagtalikod siya sa aton Diyos nga Amay, no? Kag nagtalikod siya bangod nga madamo siya abi sa mga asawa, no? Kag ang mga babayi nga ini nga nangin iya mga asawa, no? Kung sa English nga tawag naton ina nga mga concubines, ining mga babayi nga ini ang nagdala sa pagtalikod, no, o kung ini ang nangin rason kung nga gintalikdan ni Haring Salomon ang aton Ginoong Dios, mga kabayan ka mga utod ko. Kagani bilang balos o konsilot sa ginhimo ni Haring Salomon sa mahal nga Dios, gintagna niya nga ang pungsod Israel sa tion nga maghari ang iyang anak nga si Haring Jeroboam, ini ang matunga o kon mapihak sa duha ka bahin. Kag to make the long story short, mga kabyanan, pag mga utod ko kay Ginoong Hesukristo, natunga gid man ini, bangod man nga muna ganing anak hambal sang Ginoo bago mapatay si Haring Salomon, pagintagna niya na ini, kag ini ang natuman ay bangod man kung aton basahon ang santo sa kasulatan, ang anak ni Haring Salomon nga amo si Haring Jeroboam nga nagbulos sa iya ang naghimo man sang kasalanan nga kung sa diin amo ang nagtulod sa pagkatunga man sang pungsod Israel, no. Kag dire ang Huda, ibangod nga nagpihak na ini ang Huda dito sa na hamtang sa, kung hindi ako magsala mga kabayan ka mga utod ko, sa nabagatnan o kon south nga bahin, pag ang Israel nga amo ang Israel proper, no, ini ang napahamtang sa ah, babaw o kon sa naaminhan nga bahin o kon northern part, no, nga bahin. So amoy na nga ang Bethlehem sa una nga tiyempo, ini siya ang na bahin dito sa pungsod Huda o kung sa Juda, no? Kag ini maning pagkatawo sang aton Ginoong Heso Kristo, natagna man ini, no, sa balaan nga kasulatan antes pa man ang bag-o nga kasugtanan. Ini ang makita sa libro ni Propeta Miqueas, no, o kung sa English ni Prophet Micah, no, na kung sa diin ining Bethlehem ang gintagna na mandaan, na kung sa diin diri magahalin ang
isa ka pangulo, no, nga gikan sa sini nga duog, no, mga kabayan ka mga utod ko. Kag sa akon pa nga nabasahan, no, kag nadumduman kay ini ang ini nga dinalan ang ginabasa sa tion sang Adbyento, no, akon sa diin mga kabayan ka mga utod ko ang Adbyento tion kung sa diin preparar nato ng aton kaugalingon sa pag-abot ni Ginoong Hesus, no, sa Paskwa, mga kabyanang ka mga utod ko. Kagining dinalan nga nagikan sa libro ni Propeta Miqueas, nagasiling nga sa imo o Bethlehem Ephrata, sa imo magagikan ang isa ka pangulo nga magapangulo sang akon mga tawo nga amo ang pungsod Israel. So dira mga kabayan ko mga utod ko natabo kag sa makatilingala nga plano sa aton Ginoong Dios. Dira ang duog nga kung sa diin nagpakatawo ang aton Ginoong Hesukristo. Kag dugang pa sa sining dinalan ni Propeta Miqueas, ining Bethlehem o Bethlehem Ephrata ginasugid kag ginahambal nga ini ang isa sa mga pinakakubos nga mga banwa sang Huda. Busilingon amo ini siya ang pinagid ang isa sa mga pinakapigado nga mga banwa sang pungsod Huda sang una nga tiyempo. Kag ining Bethlehem nga ini mga kabyanan, inatawag man ini siya nga balay sang tinapay. No? Kag diri man ginasiling sang mga Bible scholars o kon mga mangin-alamon sa Biblia nga ining Bethlehem nga ini diri nagpakatawo ang aton Ginoong Hesukristo bangod ang ining duog nga ining Bethlehem nga tawag duog sang tinapay o kon balay sang tinapay diri nagapakita nga ang aton Ginoong Hesus sa maabot ang adlaw, no, kag ini ang natuman man nga siya ang mangin buhi nga tinapay kag mangin tinapay sang kabuhi. So it is fit and proper nga ginahambal sang mga Bible scholars ining makatilingala kag nga plano sang aton Ginoong Dios na kung sa diin ang aton Ginoong Hesukristo nagpakatawo didto sa Bethlehem. Kag sa aton pagpadayon mga kabayan ka mga utod ko kay Ginoong Hesukristo, ining Bethlehem nga ini ang makita, no, kung aton basahon ang mga ebanghelyo kag sunod man sa mga ginsulat ni sa mga ebanghelista, no, makita ini siya sa ebanghelyo ni San Mateo kag ni San Lucas nga nasulat sa bag-ong kasugtanan o New Testament, mga kabayan ka mga utod ko. Kung naton lang tawon sa ebanghelyo ni San Mateo, mga kauturan kay mga utod ko, ini siya makita sa Mateo kapitulo 2 bersikulo 1. Kag kung ato naman lang tawon sa ebanghelyo ni San Lucas, ini ang makita sa Lucas kapitulo 2 bersikulo 4. Kag amo man diri mga kabyanan may gin-provide ako diri sa inyo, no, nga mga bersikulo kung sa diin makita ining pagkatawo, no, sa aton Ginoong Hesukristo dito sa Bethlehem. Una kita sa Mateo kapitulo 2 bersikulo 1. No? Dire makita naton, no, kag nagasiling nga sang natawo na si Jesus sa banwa sang Bethlehem nga sakop sang Judea sa panahon nga si Herodes ang hari,
may nag-abot nga mga tawo sa Jerusalem halin sa sidlangan nga nakatuon sa mga bituon. Dira mga kabayan nga mga utod ko, dira makita nga si Ginoong Hesus ang aton manluluwas ang natawo sa banwasang Bethlehem. Kag kung ato naman nantawon sa Ebanghelyo ni San Lucas sa Kapitulo 2, versikulo 4, diri man nakita nga halin sa banwa sang Nazaret sa Galilea, si Jose nagpauli sa Judea sa banwa nga ginatawag Bethlehem. Sa diin na tawo si Haring David, kag nagkadto siya didto kay siya kaliwat ni David. So makita mga kabyanan mga utod ko ay ning aton Ginoong Hesukristo nagpakatawo didto sa Bethlehem bangod ang iya nga lolo, no, nga si Haring David ang didto man nga natawo. So didto gin pili sang aton Ginoong Hesukristo kag suno man no sa nambal ko na kagina sa ginatagna ni Propeta Miqueas nga ang Bethlehem Ephrata kung amo ni ang duog nga kung sa diin magagikan ang isa ka pangulo nga magapangulo sang katawhan sang Dios nga amo ang Israel. No? So ina mga kabayan kamautod ko ang mga pamatuod na kung sa diin makita naton nga sa Bethlehem gid natawo ang aton nga Ginoong Hesukristo, no? Biblical basis. Mga ini mga biblical basis ini, no? Mga balasihan makita naton sa balaan nga kasulatan ukon sa Biblia. No? So, ang katesismo sang Iglesia Katolika ang wala nagasiling sang lokasyon sang natawhan ni Jesus. Ugaling ini ang nagapabakod sang historical nga realidad sang pagkatawo ni Jesus sa Bethlehem bilang labing malahalon nga bahin sang pagtuong Kristiyano. So mga kabayan ka mga utod ko, ang aton katesismo wala gid sing may ginasiling no. Kapatod gid nga lokasyon o kung patod nga duog kung sa diin nga tawo ang aton manluluwas no. O galing ang ining ang katesismo naton no, kung sa diin diri tipon ang mga ginapanudlo sa aton simbahan. Ini siya ang naghatag lang sang kabakod no o kung nagpabakod lang ini siya sang historical nga reality o kung no historical nga realidad nahanungod sa pagkatawo sang aton manluluwas no nga natabo didto sa Bethlehem. Kay ining pagkatawo sang aton Ginoong Hesus no sa Bethlehem amo ini siya ang the most important o kung labing malahalon nga bahin o kung part sa aton nga pagtuo bilang mga Kristiyano no, nga mga Katoliko. Gani kung aton lang tawon mga kabiyanan ka mga utod ko nagahambal nga ang katesismo nagahatag pagtamod sa inkarnasyon no ang hitabo kung sa diin ang anak sang Dios nagbuhat sa tawhanon nga mga kamot nagpanudlo sa tawhanon nga kaisipan nagbuhat siya sa tawhanon nga buot kag tawhanon nga tagipusoon nabunag sa mahal nga Birheng Maria matuod nga nagpuyo siya sa tunga naton kag nangin pareho naton sa tanan nga butang magluwas sa sala. So ini siya makita mga kabiyan ka mga utod ko sa CCC number 470 no. So ang aton nga katesismo wala gid nagasiling o kung nagadwell no o kung kung sa aton pa naga tawag ni naga-focus gid no kung sa diin gid natawo ang aton nga Ginoong Hesukristo kay ti
may ara na kita sang historical basis, no, nga ang aton Ginoo natawo didto sa Bethlehem kag ina siya parte na sang kasaysayan, no? Hindi lang sang kasaysayan sang aton kaluwasan, kundi nangin kasaysayan, nangin parte man siya o kung nangin bahin naman siya mga kabayan ka mga utod ko sa kasaysayan sang kalibutan, no? O kag sa pagid sa kasaysayan sang tawo, no? Ang ginahatagan sang pagtamod o kon focus sa aton katesismo amo ang incarnation o kon inkarnasyon, no? Kun diin ang aton Ginoong Hesukristo nangin anak siya sang Dios, no? O kun diin natabo ang sa sulod, no, sang kataguangkan sang mahal nga Birhen Maria, natabo ang gitawag nga hypostatic union, kung sa diin ang Diyos noon kag tawhanon nga kinaugali sa aton Ginoong Hesukristo ang nagtingob, no, sa iya nga persona. Amo na siyang gina ah, hambal kag ginahatagan sang focus o kon pagtamod sang aton nga katesismo, no? Kay ti suno pa sa Ebanghelyo ni San Juan nakahambal man dito nga ang Dios nangin tawo nga nagpuyo sa tunga naton, no? Kag ini mga kabiyan ka mga utod ko pahibalo sa aton kag nagahatag sa aton sang ah explanation o kung pag-eksplikar nga ining aton Ginoong Jesus, no, aton manluluwas, nagginawi siya sa tawhanon nga kinaugali. Pero hindi man naton pag ah, baliwalaon nga ang aton Ginoong Hesukristo, although nga tawo siya, pero tunay siya nga Dios, no? So, siyempre gingamit niya ang iya nga tawhanon nga kinaugali sa pagbuhat, no? Sa pagpanudlo, no? Pagbuhat niya sa kalalangan sang iyang mga kamot, sa pagtudlo niya sa kalalangan sang iya nga kaisipan nga tawhanon, no? Kag siyempre nagbuhat man siya sa iya nga tawhanon nga buot kag tawhanon man nga tagipusoon, no? Gani mga kabayan ka mga utod ko sa mga nagasiling, no, may ara nga mga utod naton sa iban nga pagtuo nga sang napatay ang aton nga o kung nagtaliwan ang aton Ginoong Hesukristo ang aton manluluwas, ang napatay kuno sa iyaya is just nga ang tawanon niya lang nga kinaugali, ang iya Diyos nun nga kinaugali, wala kuno nagtaliwan o kung napatay. So, isa ina ka sala kag sayop nga pagpati mga kabyanan. So ginakasubo ko gid. Kaya aton simbahan, no, kag suno man sa aton mga kaobispuhanan, no, iti sila ning mga obispo nga naton ini, sila ni ang persons of authority o kon persona nga may otoridad, iti sila ni ang ginordinan bilang mga tagpalapnag sang pulong kagamo man sang aton pagtuo amo ang pagtuo nga Kristiyano Katoliko. So ginahambal mga kabayan ka mga utod ko nga hindi lamang tawhanon nga kinaugali ang nagtaliwan o kung napatay sa aton Ginoong Hesukristo, kundi nga amuman ang iya nga Diyos nun nga kinaugali, no? Kag matuod gid nga nabunag siya sa aton mahal nga Birhen Maria, no? Kag
Sa siling ko nakagina sa Ebanghelyo ni San Juan makita naton nga nakasaa didto no, sa una gid nga kapitulo nga ang Dios ah natawo kag nagpuyo sa tunga naton. But silingon nagpuyo siya bilang pareho sa aton, no? Kag nagpangabuhi siya, no? Nag-obserbar siya sang tanan nga mga dapat obserbaran bilang isa ka Hudiyo, isa ka tawo. Pero wala siya naghimo sa isa lang gid kabutang amo ni ang sala o kon ang sin, no? Gani na masiling naton nga kung ano ang aton mga nadangtan, kung aton mga natabo sa aton, kung ano ang mga ah, ginabuhat naton laban-laban, no? Kag ini hindi gid mapulong, no? Kag hindi gid masiling nga ma-deny sa aton Ginoong Kristo kay siya mismo naka-experience siya man agamo man naka ah, ranas kung sa Tagalog pa nakaranas sang paano nga mangin nagpangabuhi siya sa tunga naton, no? So amo na siya mga kabanan kag mga utod ko. So sunod kita. So amoy na mga kabanan kag mga utod ko, no? Ang aton nga ginatudlo sang aton simbahan. So gani ang aton lang mambal mga kabayan ka mga utod ko. Padayon kita kag padayon kita nga magtuon, no, sa mga ginatudlo sang aton iloy nga simbahan hanungod sa aton pagtuo kag sa aton man nga doktrina bilang mga ginatudlo nga sini, no? So dugang ko lang mga kabayan ka mga utod ko gani suno sa aton nga ginatudlo sa aton bilang mga Katoliko ang aton Ginoong Kristo ang nabunag sa Bethlehem, no? Nga kung sa diin iya nga gin fulfill o kung gintuman ang mga prophecies, no? O kung mga propesiya kung sa Tagalog pa mga hula, no? Sang daan nga kasugtanan o kung Old Testament kag ini ang nagamarka, no, sa pagsugod sang iyang tutanon nga pagkabuhi bilang anak sang Dios kag banluluwas sang katawhan. So amo nang aton tandaan mga kabayan ka mga utod ko. Kita nga mga Katoliko, no, mga Kristiyano Katoliko nagatuo kita, no? Nga ining ang aton manluluwas ang aton Ginoong Hesukristo natawo sa Bethlehem. Bangod nga iya gintuman, no? Iya gintuman ang mga propesiya, ang mga ginhambal sa mga propeta, no? Halin sa tion ni Moises, no? Pakadto sa mga propeta sang daan nga kasugtanan kag nagamarka ini, no, sang pagsugod
niya sang iya tan-on nga pagkabuhi bilang anak sang Dios, no, kag manluluwas sang kit naton nga mga tawo, no, mga kabayan ka mga utod. So amo ina ang ginatudlo sa aton nga Iloy nga simbahan. Okay. So di lang kita anay hasta mga kabayanan kag mga utod ko. Kag nagapasalamat gid ako sing dako, no, sa inyo mga kabayanan kag mga utod ko sa pag lantaw ninyo, no, sang aton nga mga video sa aton magamay nga ministeryo diri sa aton nga Facebook page kag amo man sa aton nga YouTube channel, no. Madamo gid nga salamat mga kabyanan. Um, Kamo man ang isa sa mga rason kung sa diin tinguha gid kita nga maka live kung maka-produce kita sa mga videos para sa inyo, no, para man sa inyo man nga ihibalo, no, bilang mga Kristiyano Katoliko. Kagamo man sa mga utod naton nga hindi Katoliko pero nagatuon, no, sang aton nga nga tun-an o kung nagatuon sa mga ginapanudlo sang Santa Iglesia Katolika, no, sang Iloy nga simbahan. Kag update lang mga kabayan kag mga utod ko. ah Bangod nga kita ang nagapadulong na sa mga nagadako, no, ang aton nga ministeryo labi na gid sa aton nga YouTube channel. Hindi na diri naga-sentro, no, kung na hindi lang gid nga diri lang gid sa aton nga Facebook page naton makita ang mga gina-post naton, no, nga mga balasahon, no, sa kada Domingo nga adlaw. Kag kagina sang kaagahon nagsugod na kita post, no, sang mga balasahon sa tagsa ka Domingo sang adlaw, no, nga ginabasa sa Santos nga misa. Kag pwede niyo na ina ma-access dito sa community section sa aton nga YouTube channel. Amo ang Hiligaynon Catholic Bible Reading. Kag mga kabiyanan ka mga utod ko, inyo gid ako ipangamuyo, no. Kag amo man ang aton nga magamay nga ministeryo nga kabay nga sa maabot nga Miyerkules, no, lang taon ta lang lan taon naton, no, Miyerkules sa maabot nga Oktubre 11, um, sa subong nga tuig nga ini ang magabasa naman kita sang Santo sa Kasulatan nga mo ang Exodo Kapitulo 32. So mga kabayan ka mga utod ko, madamo gid nga salamat sa liwat kag diri lang kita anay hasta sa subong nga adlaw nga ini sa aton nga pagtalakay sa ang katekismo sa Hiligaynon online. So antes kita magtakop, mga pangamuyo kita na isang isa ka malipot nga pagpangamuyo. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay nga makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Hesus Kristo iya nakabugto nga aton Ginoo
Aging panamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Inbunag di Santa Maria nga Birhen, insakit sa sugo ni Poncio Pilato, inlansang sa krus na matay kaginlubong, nanaog sa mga minatay, sa ikatlo ka adlaw na banaho siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, nga nagalingkod sa tuosan Dios nga Amay nga makagahom sang tanan. Ikan didto magakari pa sa liwan sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkopdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Ang ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ako sa liwat, si admin ninyo, mga kabilang ka mga utod ko kay Ginoong Kristo kag ini, ang pulong sa Diyos / Hiliganon Catholic Bible Reading. Pro Deo et Ecclesia, para sa Dios ag para sa simbahan. Ang tanan nga pagdayaw mangin sa Dios lamang. Amen.